Duwa ka mga nagpustahan ay sa bilyaran, kag apat ka mga nagapauwak, lakip na ang barangay Kagawad, arestado. Si Darren Marie Sarmiento nakatutok. Dakop sa akto ang duha ka mga lalaki nga nagpustahan ay samtang nagahampang sang bilyar sa barangay Akwit, Barotac, Nuevo Iloilo Sabado sang hapon. Ginkilalang mga naresto nga sanday Rudy Arevalo, 51 anyos, kag June Saonoy, 45 anyos, lunsay mga mangunguma. Madugay na siguro nila na nga obra kasi siyempre dugay naman dira si ang buwan ng bilyaran. Nakuha sa ilang masobra 400 nga pusta kag mga gamit sa bilyaran. Napasaka na sila sang kaso nga bayolasyon sa PD 1602. Sa Banwa San Carles, na-recover naman sang kapulisan ang siyam kapatay kag duha ka buhi nga manok pangbulang, mga gamit sa pabulang kag 1,000 ka pesos nga pusta sa ginpatigayon nga operasyon sa barangay Binulwangan. Apat naman ka persona ang ginpang-aresto nga ginkilala nga sanday Raul de la Cruz, Joel Olvido, Eldefonso de Quiña kag ang barangay Kagawad sa lugar nga si Jury de Quiña. Automatic man magkabalong ilang under raid na ilang sitwasyon dito. Nagkuhanis naman nag-plead out sa pantanan. Preso ng mga ini sa Carles Police Station kag nagapangatubang sang kaso nga pagbayolar sa PD 449 kag EO 258. Upod kay Hans Disyerto, Daryl Marie Sarmiento, One West Visayas.